Mga pamilya sa Moliloni City proper, nakabaton sang preska nga mga ulutanon halin sa kapulisan. Si Zen Kilantang nakatutok. Nanari-sari nga mga utan, may kalabasa, amargoso, balatong talong kag iban pa. Inanggin panagtag sang Iloilo City Police Station 1 sa mga residente sang Barangay Moliloni City proper sa pagpanguna sang ila hepe nga si Major Francisco Pagia. Inyang ila nangin inisyatibo sa tunga sang Coronavirus Disease 2019 pandemic. Magluwas sa ila mandato nga magmintina sang peace and order, prioridad man sang kapulisan ang pag-atipan sa ikaayong lawas sa mga tao. Hindi manigara ang kabudlayan kag kapigaduhon nga naeksperyensyahan sa mga residente matapos nga madulaan sang trabaho ang kadamaan. Nagapati ang kapulisan nga pinaagi sa ila programa nga Veggies for Life, mahagan-hagan ang kagutom sang pumuluyo. Handog naman sang Police Station 1 nga maubos hatagan ng 45 tanan ka mga barangay sa city proper area. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.